Mayogin nga gabi mga kapartner, no? Live kita subuhon dire sa may Circumferential Road, Barangay Villamonte mga kapartner. Kung sa diin may nagluntad dire isa ka vehicular accident. Check ko na to, no? Dire sa may area sang Circumferential Road, sa kapay ni sa Villamonte. Kita na to na isa ka single ng motor. Pag isa ka ano pong guanay, sir? Pong guanay? Kanter ka gini, oh? Hindi ng driver sang motor. Okay lang ito? Oo, Ayun naman. Suga din pa kanto yung kanter diri pa kano? Sige gini. So makita natin mga ka-partner, no? Isa ka canter kag isa ka single ng motor ang nagkentra na ito nagbungguan na diri sa area sa Circumferential Road, Barangay Villamonte mga ka-partner. So far ang driver sa single ng motor okay naman mga ka-partner. Pagkatiyari naman na sa canter sikya man si Bong sang katapos ang kapulisan. Ini nagluntad na aksidente. So ari diri ang lifesaver sang Barangay Villamonte nga mo ang nag-responde sa sining nagluntad nga aksidente. Sinilang gid nga gabi mga partner diri sa area sang Circumferential Road, sakop na sa Villamonte mga partner. So ang single ng motor mga partner, no, kuha na subong karuga na sa salakyan sang katapos sa kapulisan sang Villamonte, no, Police Station 4 sa Villamonte mga partner. So mga partner, mga palangga, mga kasulabs, no, ari kita dito subong niya sa siyudad sang Bacolod. Ma-experiensyahan na to, no, ang sitwasyon diri tungod sining Maskara Festival mga kapartner. Ako namin, sir. Picture lang ko, sir. Kaya wala pa pasyawan pa sa beso na eh. Pasyawan pa naman sa tubig. So muna mga partner, makita natin ang sitwasyon dre. So far okay naman ang driver sa single ng motor at subong sa may ambulance, no, sang lifesaver sang Barangay Villamonte.
So, wala na mga partner, no? Ginapaigan ito subong. Ito na, no? Naglakat ng kanter. Clear naman din area. So far, okay naman, no? Okay naman ang pasyente sa driver ng motor. So mga kapartner, no, halong kita sa pag travel naton, especially sa mga naglagaw sa buong sining Mascara Festival 2023. Kagasunod sa ato na ko ang impormasyon do ini kuno ang last kung highlights ang weekends ang Sabado Domingo kay wala na celebration niya sa next nga weekend. So ari pa po, no, sa my lifesaver ang so ginos-nos kita, no, pero so far okay naman siya. So far sa mga partner, no, ang driver sa single ng motor ari na sa may lifesaver ang ambulance ng Barangay Villamonte kag subungin na patigayon, no, ang pag-check man siya kag no, mga partner makita naton kagina pag-abot naton diri ang isa ang iya siya nga kaenkwentro among kanter ang puti kagina kag sunod sa aton din ko ang impormasyon, wala manggid na tamaan ang driver sing single ng motor. Kag ang sa canter ti may damage lang sa front niya. And but then so far wala man iban pagid nga damage, no, sa part niya sa salakyan sang canter. So amo na din mga partner, no, amo ning Malawi nga circumferential road sang syudad sang Bacolod. So ari kita diri subong sa may area sang Villamonte, no, Barangay Villamonte. Circumferential road nga area sa diri sa syudad sang Bacolod. So patayon nyo mga kapartner, magakadto kita subong sa New Government Center sa syudad sang Bacolod kag maga-live kita dito, ipakita naton sa inyo, no, ang nagakalatabo man subong diri sa pagselebrar sa Mascara Festival diri sa syudad sang Bacolod mga kapartner. Sige po, padayon kita sa mag-follow, like and share sa pila ka mga news and entertainment program sa 96.7 The Lovely News FM. Kagamo man sa aton nga bagong official Facebook page, IMN News, Ilonggo Media Network News, nga maghatag sa inyo sa mga latest news and update diri sa Western Visayas kag sa Chicks area mga kapartner. So follow, like and share ang IMN News para maging updated kamo sa mga nagalatabo diri mismo man sa area sang Negros Island region mga kapartner. Kamo pa mga kano? Sa motor na guro? Gusto sa gali ang motor gali. Upod mong motor sir? Gutot. Amo gutod ka mo? Gani o, dire kisali, no? Siya yung kabangga mong kanter gina nakabangga yung kalad ka dyan sa to. May laki na wala ang tama na yung motor doon. Mapunggol na yung mapilit na itong motor yan. Anong sana, nakaluksok doon, nakalikaw sa? Nagbuhi sa?
So mga kapartner, no, takita nyo ni Gali, oh, siling din ni Sir ang utod, no, sang na-aksidente. Dire siguro posible halin, no, kaya muning agyo. Dire halin, ginnos-nos kita ang motor, no, pagkadto dito. Aka dito panayon ng damo gas, oh. So imagine no, kung paano siya ginnos-nos ang motor mismo. Pero ang driver single ng motor, tinakalikaw siya, posibility na nakalukso ni siya. Kaga muna no kakaluyan ti wala say natamaan gid. Pero ang motor yung gito, motor damage siya sir no. Damage gitong motor. Wasakin yung motor sir. Oh, wasakin ang motor. Oh. Imagine nga nos-nos oh. Alin diri mga kapartnero pagadto dito. Layo gid oh, lawig oh. Lawig pa ag napunduan sang kanter. So amo na no sa mga viewers naton dira halong kita sa pag-travel sa buong gabi. No, doble halong lang ano kay hindi natin pakta ng mga sugata. Kagang pagadto nga mga salakyan. Specialist ng gabi. Sir, thank you sir. Sige sir. Okay. So ano nakakuha pa ta rin 4 days sa utod sang sang ari sa buong sulod oh. Salakyan. Utod mismo sang utod sang nadisgrasya mga kapartner. So sa liwat, padayon kita sa mag-follow, like, and share sa pila ka mga news and entertainment programs ang 96.7 The Lovely News FM. Man ang IMN News. Balita, kalingawan, kag pagpalangga. Sa gyapon mga kapartner, ini si kapartner Kenneth Perez. One Hinuban.